Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon na Tayhopon checking in sa Miyerkules nga presentation, September 15, 2021 kita nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Kumusta na withdraw nyo ng inyo kaayuhan? Ang inyo sining sweldo karon nga daw sa may mga nabilin pa? Aksyon Firing Line. At least, no, bisan magkapangutang kaliwat o kung may utang ka nga pending, pero mas mayugin kung may nagbayad ka nakabayad ka today, no, pagbaton mo sa sweldo mo para at least mayara ka naman liwat nga mautangan. Aksyon Firing Line. Setyembre 15 kita nga pagpangalagan, tumtum naman kita liwat sa tak ng alas 9 karon nga gabi. Antes ang pilag ka mga pambukas nga mga balita kang informasyon ta, unahon ta rin pagtsakyar sa lakat sang panahon do nalipat magtupang ulan subong sa Metro Bacolod, no? Amot may mga areas pa din nga nagtaliti karon nga hapon kay ang eksperyensya ko sa among lugar dira sa area sang Granada, puwerte ang tagiti kang kapaang sining nga hapon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. To give us the latest weather update and forecast, let's have Gani Republika sa PDMP. Aksyon gan. Aksyon at may gabi kag sa aton mga listeners. Ari lakat sa aton timpo sini nga gabi, Miyerkules kita karon September 15 tuig 2021. Low pressure area may nakitaan kita nag-antad ini sa distansya 375 kilometros sa nasidlangan Sanggiwan Eastern Samar. Sa 10.5 degrees north latitude, 129.1 degrees east longitude. Wasaag na siya nga low pressure action art, nagaupo ni siya sa Intertropical Convergence Zone, ITCC, ay nag-aapekto sa Palawan. Diri sa aton sa Kabisayan, kag subong man sa Mindanao. Nga ang iya madulot, amo ni magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagbob halin sa ITCC ginaupdan sang low pressure area diri sa didto sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran. Lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, may pagulugal ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may idulot man ining naligwin nga mga pagulan o kung pagpanag-uob halin sa ITCC sa gihapon. Okay. Na updan naman niya sang localized thunderstorms. Ang Western Visayas kag upod na ang aton nga Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. May pag-uumguuman ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan nga may naligwin nga mga pagulan o kung pagpanag-uob. Kagari kita na paidalom sa mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa direksyon namin hanasidlangan makadto na bagatnan
nasidlangan northeast to southeast aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Okay. Kalmado nga aton baybayon ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros. Okay. Kag alas 12:58 kag inas ang ugton nagunas 0.2 metro. Ang taob alas 5:10 sa aga mabalos siya 1.5 metro ang kadalumon. Alas 5:45 naman sininga hapon nagpahuay siya ring adlaw magabutlak naman ni siya alas 5:33 buwas sa aga. Kag ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius kung 78.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Kagabi, bala daw nalawag ko na kay Aksyon Boy Duran ang aton La Nina alert, Action Art, no? May La Nina na kita? Mayari na kita La Nina. Di ano lawagon naton liwat? Bali daw recap lang nga jutay lang guro. Okay naman na. Anong La Nina ni nag-umpisa na ako? Ini nga pabuton last quarter ta, no? Last quarter. Last quarter siyang 2021 la. Ate, kuhan na siya? October, November, December? Na October, November, September pa man subong harap pa man ang southwest monsoon. Ate, sige. Oh. Timely, sunod nga mga binulan may remind taka nga ihatagan liwat. Pero mas mayon may early information ang public nga may amo na nga panugyan sige, na. Are ginisyon isang pag-asa no sa Climate Monitoring and Prediction Services ang Pizza 13, isa lang kaadlaw no. Okay. La Nina alert no ang ilang pagmonitor sining ulihi lang sang klima kag analisar may indikasyon nga sila ninya matuhaw sining mga binulan. Masami sila ninya characterize ni isang unusual o kung tumalagsaon nga mabugnaw ang sea surface temperature. Okay. Diri sa CEEP, Central kag Eastern Equatorial Pacific. Nga base sa pinakauli nga forecast sang mga climate models kag judgment sa aton mga experts no. 70 to 80 chances are nga sila ninya magaporma ini nga last quarter sang 2021. Okay. Kag matapos ini siya until the first quarter sang 2022. Ang rainfall forecast ini nagasiling may higher taas ang probability nga masobra sa normal nga rainfall condition ang mabaton kalabanan sa iban nga lugar no. Upod na kita diri sa western seaboard sang Kabisayan sa madason nga mga binulan. Ini naghalin no attributed nga tungod nga mabaskog ang easterlies no 30 ka paang nga halin sa baybayon sa Pasipiko ang easterlies. Dason enhance ang northeast monsoon kay tungod nga southwest monsoon kita. Okay. Pagka sikandap sang October amihan na ti mabaskugon nya man gyapon way labot nga katugnaw sang polar ice cap to sa Siberia of dan man sang iningalan niya ti berti katugnaw no. Dason may mga tropical cyclone pa nga manugsulod no. Okay. Eastern section sang aton kapungsuran nga sa normal makabaton sang ulan sang sininga kwan inang last quarter sininga tuig no. October, November, December kag dugang ini nga may adverse impacts no ang matabo floods, landslides, rain-induced landslides kag flash floods sa mga highly vulnerable areas. So mo na yung senaryo tanan nga concerned agencies ang aton instrumentality sa gobyerno ang aton private sector ang aton general public ginapaabisuhan nga mag-andam alisto kag preparado may precautionary measures kita para ma-mitigate ni ang potential nga madulot sini sang halit ni palaboto naton nga si La Nina. Okay. So, muna ang pag-asa DOEST in collaboration diri sa Negros Occidental Command naton naga-monitor kag regular ang aton pag-adag updates kag advisory sa aton general public na i-issue naton no.
So, amo ni ang alert ni La Nina, Aksyon Art. Aha. Di kabay pa, nung ang pagsulod sa La Nina o maulanon nga tiyempo sa last quarter, hindi ni magdulot sa mga pagbaha kag damo nga kalitan. Madulot gina siya, hindi na pwedeng hindi magdulot. Madulot gina siya. Di La Nina, pero di ang halit plus lingko, bisan magtupang ulan, di lang maghalit itudo. Hindi ta kasiling kay ti ang previous lang ang mga history. Gani man. La Nina, El Nino. Adverse impacts gidya madulot gina siya. Amo na nga alisto na ta, preparado ta. Dahil musta tong Salvador to, ito? Why na to Ha? To. Ang Bulkan Kanlaon. Panon man natin si Bulkan Kanlaon. 24 ko tayog. Moderate emission. Kasarangan iya buga mga 100 metros ang kataason na sa guab bukon sa baba kag nagkulap inisa sa direksyon na aminhan nakatungdan ilagang kanluran. May ground deformation sa gihapon slightly inflated. Gamay nga pagbag sa iya nga baga. Kag 254 tonelada ang asupre nga iya nabuga sa takos ang aton volcanologist sining pit sa 14 sang September. Okay. So, ang DOST, Volks naman, in collaboration sa aton sa command center, sa aton general public ag sa aton stakeholders, kapag-iso kami. Alert level 1 gyapon si Bulkan Kanlaon ka 4 km permanent danger zone. Okay. Padayon nga gina-enforcer naton. Okay, kaya mo na. Ang ari, nagtayog lang ta sa hinubaan, sining alas 6 kagabi, alas 12:22 dito sa Sipalay, pero unfelt. Sining alas 6 kag-ina sang aga, may 2.7 kita nga magnitude na rehistro di. No, sa aton seismograph sa Philippine Institute Volcanology and Seismology. Okay. 33 kilometros ang dalom, ang depth of focus siya. So, unfelt, ay may nabatyagan. Wala siya intensity. Very good. So, lakat sang aton chimpo kay Bulkan Kanlaon, earthquake information, kag parte sa La Nina sa aton monitoring alert and warning system. Okay. Ayos, okay. Thank you again, Aksyon Gan. Thank you, Aksyon Art. Good night. Aksyon Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Kung PDMPD sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line. Lang kay although nga last quarter magaigo ang La Nina and part of it ang muning advisory sa pag-asa, pero kinanglan medyo preparar na kita. No? Kabalo ko naman, when you say La Nina, di maulanon isa nga tempo. Di may mga areas nga naan di sa ato naligan nga way mga ni La Nina, way man kunano, way man bagyo, pero grabe ang epekto sang flash flood. Aksyon Firing Line. Dapat amuni nga temprano pa may ara na sang advisory nga ginpagwa ang pag-asa, temprano pa lang nga daan kundi ang mga LGU nga may ara sang pamahog o threat nga pwede mahalitan sa pagbabaha, prepara na nga daan kamoy. Aksyon Firing Line. Ang mga pumunuyo, mga residente ninyo nga nag-i-star sa kilid sa baybayon, nag-i-star sa kilid sa malugar nga mahimo may landslide, kang mga area nga based sa aton sining nga history, ginabahaan kag may problema kung pagbaha na amo nang atindihon ginaton kag tutukan. Aksyon Firing Line. Hindi ita pag-irason ang pandemic kung nga white sa nahimo ha, please maluoy kamo. Kay kabuhi sang tao ginaistoryahan ta pagsunod sang last quarter sining nga tuig. Gina-expect naton kun tani nga mangin merrier ang aton Christmas, pero sad note nga daw sige ang increase sang COVID-19 cases. Aksyon Firing Line. In fact, ang pinaka-latest subong nga ginapagwa nga advisory diri sa Region 6 may ara sa gihapon sang mataas nga cases sang COVID-19 diri sa Western Visayas. Tinadugangan 870 ka COVID-19 cases sa diin tisubong ang kaso sa Western Visayas 117,061 amo na ang kaso kag amo ini ang pinaka-latest kagindugang sa listahan ang 870 for today.
Aksyon firing line. Ang nagpanguna sa listahan nagapabilin kag na-maintain no Iloilo province. Karon nga daw lang ang ila record, would you believe, 314 ang positive case. Diyos kumiyo, di sila nagalalin man. Aksyon firing line. Ginasundan sang Iloilo City nga may ara sang 156, 156 o 56 cases. Aksyon firing line. Ang Negros Occidental among nagasunod 112 cases. Bacolod City 96. Ay salamat, nagbalik kita sa double digit, although medyo taas gihapon kay ara sa 96. Aksyon firing line. Ginasundan sang Capiz nga 82, Antique 43, Guimaras kagamay nga probinsya 38 pa ho ang na-record na for today. Aklan may 29. Aksyon firing line. Ang recovery ti mayan mangkuntaning numero kay 788 ang recoveries. Ang akon ng taon naton kabilugan may 99,188 na ka mga individual ang nag-ayo. Ang iban kadua na gani mahigo sang COVID nga naumpawan kag na ang kondisyon nila nagbalik. Aksyon firing line. Ang nagkalamatay sa kabilugan 2,752 na ho. Aksyon firing line. Kaya ang aktibo nga kaso sa Western Visayas as of today ara sa 15,093. 15,093. Aksyon firing line. Amo na nga siling ko hindi gid anay for now maghatag sang kumpiyansa. Because COVID-19 ara gihapon, in fact, ang suspected ang variant nga Delta, base kun amo na ini ang nagapanalasa di sa Western Visayas kun nga instead nga magnubo kita for the second year nga nag-experience kita sa sobra sining COVID-19, oy subong niya sa baylo ho, nagtaas pa ang aton nga kaso. Aksyon firing line. Sa national ang pinaka-latest karon nga update ginpagwa mismo sa Department of Health nga ang mga healthcare workers nga ilan na record nga nagkalamatay because of the COVID-19 ti medyo nagdamo-damo ho na dugangan, a total of 104 as of this today. 104 ka mga healthcare workers ang nagkalamatay because of the COVID-19. Ina nga data ginpagwa sang Department of Health o kon DOH mismo. Aksyon firing line. Sa 24,284 ka mga healthcare workers nga nagpositibo sa test ng COVID illness as of September 13, sa total nga niti may naka-recover nga 23,814, may mga ginabulong pa nga mga 366, may 221 active cases nga may mild symptom o kon mild nga ginabatyag. Aksyon firing line. 95 ang asymptomatic. Inabalang duway ka lang sa ginabatyag sa kaugalingon mo. 21 ang may severe nga kondisyon. 20 naman ang moderate nga kondisyon, ang pinakamalala gid. May siyam pa ho ngara sa critical condition. Aksyon firing line. Most likely, ang yara sa critical condition, amo ining mga medical workers nga gina-intubate, ginatubuhan ka na lang agod nga maka-survive. Aksyon firing line. Nakita mo na, amo na subong ang status no less than the Department of Health ang nagpagwa sina nga information. Nabalikan ko lang na karon in a short while because this is a very interesting topic. Since nga ang Negros kag Bacolod
amat-amat na nga nagareklamo. In fact, nagpagawa na advisory mga hospital na hindi na sila maka-accommodate dugang. Luwas nga kulang na ang mga rooms nila to accommodate sa mga pasyente. Di kakulangan sa medical workers, isa sa mga reason diri ho. Aksyon firing line. In fact, siling ni Dr. Chris Surungon, sa interview ta kay ina sa aga siya, siling nga nag-request kami to sa DOH Region 6. Additional nga medical workers nga magbulig di sa aton. No, sa mga operations di at least 50 individual or medical workers. Aksyon firing line. Pamangkot sa Department of Health sa maka-provide kamo ni sa kinanglanon sang Bacolod City alone or sa pangkabilugan sa probinsya, may ara kamo sina nga maayo nga magbulig de. Aksyon firing line. Galing tamo ng isa sa magkabudlayan kay ang Department of Health nga mga personnel daya kung saan umalagsla buton nga supposedly sila ning taning may papel na magalag kapay balo ang information campaign or information dissemination kabalo ka kung daw apa kamo nga taga Department of Health, sorry gida, daway bala kamo mismo yung ginahalinan sang source of information, kag advisory, di kundi perde pa kamo sang social media, kag ang medium nga ginagamit sining mga nagapagwa sang fake news. Aksyon firing line. Para sa akon, ang fake news hindi man dapat ibalita kag intertinahon kay in the first place, fake news. Pero kung ang magintugyanan, kagang natundan nga ba departamento, why man nag-attender sa trabaho nila, nga bisan tawgan, kag iset mo daw, why man niya sa bungog nilang magsabat, amo ginang dako nga sibuyas, Bombay. Aksyon firing line. Di sino pa explain karon tanabi? Kung hindi ka mo magsalabat da, o may harap pa tendency ko sa, kung kaisa, nga nagadinusanay sila kung sino ang mapa-interview sa taga-Department of Health. Aksyon firing line. Now, ari kay very, very relevant nga balita. Since nga kaina siling Dr. Chris Surungon nag-requesting Bacolod, additional nga mga medical workers. Ariyo, ang balita, din nga mga medical workers mapatigayon sa parabuton nga kung hindi sining nga simana, basi weekend pero may schedule sila. I-check ko na karon may ara patigayon nga hublag protesta ho. Aksyon firing line. I-check na bala karon dugay-dugay to confirm sining nga balita no kay amo na ning sitwasyon nga daan mga medical workers ginakulang pa. Di sino matatap karon sa mga pasyente bisan may available pa dira nga capacity o kung rooms nga pwede maka-accommodate sa pasyente kung wala medical workers. Aksyon firing line. Amo nang isa kada ko ang question nga aton na ihimay-himayon karon dugay-dugay. Aksyon firing line. Alma lang kamo alaya kay i-plastar ta ina karon no. Nano pagid ang mga balita nga tutukan ta karon na nga gabi. Aksyon firing line. Board member Bascon liwat magapapili mayor sa syudad sang Himamaylan. Aksyon firing line. May priso na posible deklarar sa amo nga lugar. Aksyon firing line. Himamaylan District Hospital ginhimo naman bilang COVID-19 referral center. O dira sa mga naghalin sa South, puning problema tuod sa gobyerno to. Tani mo ning gin-improve sang DOH kag sang mga national government nga district hospital ta maka-cater bala sang COVID-19 patient. Kabalo ka tutuod subong mga hospital kabing nga mag-severe pamatyag mo, dalon ka sa private hospital, ang pinakanubo, iniya based sa mga naistoryata nga na may pasyenteng COVID-19, pinakanubo nga bayran mo, nga at least makaluwas ka sa COVID-19, mga media milyon, mo nang gasto mo kung magtiner ka nga EICU ka o maglala, maging kritikal ang status mo. Aksyon firing line. Bisan hindi pa nga na magkritikal ang status mo, kung dalon ka sa ospital, tapos kagid ang balayaran mo, hindi amak. Aksyon firing line. Pero lang tawon, dari kiti mga district hospital sumundo i-activate sa province, nano ang tinutuyo. Sini, dari sa sunod sa Bacolod, mga nagapangunang balita nga aton man tutukan karon na gabi, Councilors Lovero kag Gamboa, nagtaasay tingog sa virtual session, ay,
sa SP? Ano ang ginlalisan nila sa isyu sa pag-refer sang komitiba sang respondent? Ay basi kung internet connection ang problema o kung ano man, may hindi sila pag-intindiharay. Standby ka mo karon sa report sila ni Aksyon Dale Salazar. Very interesting. Aksyon Firing Line. Samtang Grupo Progreso nangabay sa COMELEC nga tugutan ng watcher sa tion sang voters registration. Aksyon Firing Line. Nano, ini the first time ko bala ka-experience bala nga may ara sang request nga mo ni, no? Pero hibaloon taning ang kontenido karon sang ginimo sang Grupo Progreso nga request na noong mambal diri sa taga COMELEC. Di ang bakulod nga COMELEC nagligad accessible man to nga pwede ta anytime matexan, matawgan through Attorney Katrina Trinio Canya. Galing subong ang nagapungko diri mo ningalin sa province ang acting bala nga provincial election supervisor. At iway man siya sabat garing malanggaring cellphone niya siling ni Aksyon Dale. Ginawa yaman nga ginawa man Aksyon Dale nga text siya kag communicate alaw pansin Aksyon Firing Line. base siguro gina-reserve yan ang nagsabat niya kung ano ningi reply sa request ng Grupo Progreso. Aksyon Firing Line. Katingalahan ko anay nga acting provincial election supervisor ang nag-uyat sang COMELEC Bacolod for voters registration. Would you believe kalayo lang sang accomplishment sang registration nila do kapigaw how Madam Attorney Aspan, ma'am, do kahina sang inyo registration subong nga nanotabo nagligad do kadamo man sang nagaparehistro permi o sang tiempo nga si Attorney Kanya ang naga-manage des COMELEC kag isang wipa cases to ang Bacolod nga lately balang ang ila sining nga empleyado na nga nagpositive sa COVID. Aksyon Firing Line. Nga sang tiempo niyo subong do ka pigaw how nano nga ano natabo may mga madalom nga rason nga ano may mga adjustment kung pigaw gid ang mga nag-assist sa imo da, ma'am, no? Ano ayan ang rason sini? Aksyon Firing Line. Ibaloon tara karon na kay siling ko tingala lang ko bla, lingko nga do kahinayaw, anay subong nga ang mga taga-province na nagabulig da kag amo ang nagapadaragan sang COMELEC Bacolod ay igo ang output o kun ang guaya sang registration nila naginay o kadyutay sang mga nagparehistro kag nag-accommodate nila. What happened? Aksyon Firing Line. Ayos, pilay na sa aton sinitalakayon karon niyang gabi diri sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Aksyon Ayun Firing mga Line. sa inyo magkomento mga reaksyon pwede nyo mapadala diri sa aton comment section sa Aksyon Radio Bacolod Facebook Live. Dira man sa YouTube may available dira nga pwede ninyo padalan sang inyo mga binsay. Nami pagid ko ni like nyo kag i-share ang aton program. Aksyon Firing Ang Line. una nga topiko nga iga-presentar naton sa inyo tonight, ining party sa medical workers. Siling ko timely ining talakayon takay ang nasyonal nagpagwa subong ng DOH. Kamo tong discuss ko bala sa inyo mga numbers kay na. Sa mga nagkalamatay nga medical workers and all, ang mga positive pa, ang severe pa ang status, may critical pa. Nga nagdungan man, kag nag-timing man sa interview ko kaina sa ngaga kay Dr. Chris Surungon, sang EOC sa Bacolod City, nga nagambal siya nga nag-request na sila subong dito sa DOH Region 6, ang dugang nga medical workers nga mag-augment sa mga hospital di sa Bacolod because sa problema sang ginatawag kakulang, no? Kawadon sang mga medical staff or medical workers. Aksyon Firing Line. Siling ko hindi ni dapat nga pawalaan lang ang problema. Bangod ang balita damo pagin medical workers kuno kag daw may hublag protesta pa. Kapati gayon nun, i-check ko lang niya advancer. In fact, may schedule sila this coming Friday nga magpatigayon
sa press conference pero mauna lang ko anay karon nga gabi abi. Online sa firing line. Bilang advancer lang kag para may baluan naton ini kun anong status anong reklamo kay duway man gyapon ginatao kun sa karaya pa way gyapon matag tong magana-expect tong hazard pay kag iban pagid nga mga allowances para sa medical workers. Andiyat ang atong tiglikom sa Department of Health doduro balibad kun pamangkuto no. Aksyon firing line. Joining us tonight is Mr. Noli Rosales. I-check lang natin sa iya. Kaya isa ni siya sa nagabulig kang nanging convenor upon sa mga medical workers ni. I-check ko lang abi kung anong information regarding sa sining possible protest ang ilan na tala nga press con on Friday. Sir Noli, may gabi simo ang imong pagpanamyaw, sir? Yes, may gabi, Sir Arthur, kag sa aton nga mga listeners, may gabi. Labi lagi sa aton nga mga frontliners po nga nagapamati dira sa Doctor Hospital, sa Riverside Hospital, sa Queen Mercy Hospital, kag sa hospital, kag sa iban pa nga mga hospital nga aton mga frontliners po nga mabuhay, no, ang aton nga mga frontliners sa piyak sa mga kabudlayan ni ginatubang nila subong Sir Arthur. Yes. Salamat gisa time, no? Kag ikaw magyapon subong tagpamuno, Secretary General sang Kilos sang Mayo Ono. Kimyo, sir, no? Yes, sir. Akong pagpapabilin yapon kita sa silang posisyon. Okay. Now, i-check ko lang. Okay, nakakita ko diri kang ginakabaton invitation on the forthcoming, number 1, press conference this coming Friday. Medical workers ang nabutang dito, frontliners, nga magapatawag sa meeting. Kag, upod kamo ang inyong grupo. So, Sir, tell us, nano ini? Ayos ko, nag-imuulan sa no, ang mga medical funds diri sa Isla San Negros. Bangod po natin nagdunduman sir at no, nagpasa ang Kongreso kag Senado, siningayarihan nil Aksyon, na kung sabihin gipirman ini ni Presidente Duterte sang 2020, pero sa subong no, wala ini gapon mahatag ang mga benepisyo no, sama sang special risk allowance, Okay. life insurance, meal, akomodasyon, kag transportasyon. Ya kung sabihin, gipasa ini sa DOH, gipasa sila sa DOH Administrative Order number 2020-0054. Ya kung sabihin natin na po natin ng taon ang layi, pirti ka namin, no, na mahatagan sa extra benepisyo ang aton na mga frontliner. Pero sa piyak sinisang mga layi, no, naging palpak ang Center of Health Development and Initiative, kag naging inutil ang DOH sa pagpamuno ni Francisco Duque III, tungod wala mahatag yapon at subong ang mga gipromesa sa DOH nga SRA, MEL, transport allowance, na sa aton mga medical frontliner, amoy nga hindi nila mabasol ang aton nga mga medical frontliner nga nagahalalin sa tagsa-tagsa nila nga kaulubrahan, tungod perti ka-riski ang ilang trabaho, pero wala matagan sa sakto ng mga benepisyo kag wala mahatag ang gimpromesa sa administrasyon Duterte sa sining aton nga mga frontliner Sir Art. So, Butambalon, ang inyong grupo, nga that include sa mga patawag sa press con this coming Friday, ini sila yung mga medical frontliners, medical workers, gid nga mo ang nagatrabaho sa mga hospital, like for example, ano ni sila, mga nurses, ano pa nga mga staff? Yes, ika sila no, mga nurses, mga orderly, kag mga staff no, sa tagsa hospital na kung sa diin aton inigi organize para maipakita no nga hindi lamang sa iban nga mga area na nagaprotesta nga aton nga mga frontliner tungod wala mahatag ang mga benepisyo nga gipromesa sa DOH. Pero sa Isla San Negros madamo gali no nga hinumulot nga mga frontliner nga hasta subong wala gyapon nakadawat ang gipromesa sa Administrasyon Duterte kag ni Francisco Duque III nga ining mga benepisyo, extra benepisyo para sa atong frontliner. Ginatawag sila nga mga bago nga mga bagani, pero isa lamang ini katermino kag dismayado ang aton nga mga medical frontliner nila sa Negros. Bangod asa sa subong wala gyapon na dawat nila ang gipromesa nga mga SRA, meals allowance and transportation, kag iban pa nga mga benepisyo like hazard pay nga ginahambal mismo sa DOH nga panagtag ini sa aton nga mga magalihan nga mga frontliners Sir Art. Butambalon, kay may mga statement the last time, nung kumadumduman ko, nakapamangkot kita diri sa mga
city officials naton, sa iban nga mga, like for example, representatives ng EOC, even in the province, nagkapamangkot kita no, sa mga provincial officials, kung bala may mga medical workers, may nga nagarireklamo with this particular or kasubong sining sa isang issue, amoy ini ang isa sa mga manifestation nga hindi lang gali sa Luzon to, diri sa aton may mga nagareklamo, magali abi ko okay lang di ang status ang mga medical workers sa aton Sir Noli. Yes, no, mo ina do, gitito natin ining mga mumunot sang frontliner, kag sila na mismo ang nagimakas para ipalapot mismo sa umaabot nga September 21 ining National Day of Protest ang aton nga mga medical frontliner, nga nagaupod sila diri sa Isla San Negros para ipakita no, hindi lang sa Luzon nagareklamo ang aton nga mga frontliner, kundi damo-damo man diri sa Isla San Negros nga nagareklamo nga sa subong wala nila madawat. Inapalpak kag inutil nga promesa sang administrasyon Duterte sa pagpamuno ni Francisco Duque III. Ya kung sa din grabe gani subong ang issue sang corruption sa DOH, pero ang aton nga mga medical frontliner wala matagaan sang atensyon nga amo ang nagaatubang sang emergency state emergency sa pag-atubang sang COVID-19 nga damo-damo na nga no, nakalamatay nga mga doctors, mga frontliner nga ginatawag lamang sila nga mga bayani kag martir. Pero sa totoo lang wala matagaan sang atensyon ang aton mga medical frontliner nga amo subong ang nagarisgo kag ila kabuhi para maghatag sa matutuod ng serbisyo sa aton nga pumuluyo labi na sa mga pasyente nga may ara sang COVID, Sir Art. Yes. So, Botambalon, ini sila subong, active pa ni, nag-duty pa ni sila sa ospital o naguluntat na ni trabaho? Yes, ang subong ang tipo natin, ang natukod natin nga ining Medical Health Workers Alliance in Negros, nag-duty yapon sila no, sa lain-lain nga mga ospital, isa diri ang mga empleyado sa Doctors Hospital, empleyado sa Riverside Hospital, empleyado sa Queen of Mercy Hospital, at iban pa nga mga individual nga nalapot namon sa tagsa-tagsang hospital diri sa Isla San Negros. Nga natin galing ang kawin damo-damo na no, nga mga frontliner ang nag-resign bisan pa magutol naton ang mga hospital amo na kasubong ginakulang ang bakulod tungod damo-damo nga mga frontliner, mga nurses, mga orderly, nag-iban pa nga mga staff sa hospital ang nag-uluntat bangod nagrisgula sila kabuhi, wala gyapon na baton ang gipromesa nga mga benepisyo sang sining administrasyon Duterte, Sir Art. Yes. So, ini siya ang matabo. Friday, may ara ka mo sang press conference. Matubang man ni ang mga medical workers and preparasyon ini sa September 21 ninyong o nga patigayon no nila nga protesta. Yes, no, mag-aupo diri no, ang mga presidente sang tagsa-tagsa nga mga union, mag-aupo diri ang mga individual nga nalabot namon nga mga frontliners. Kag mismo sa adlaw sa September 21, magamarcha ining mga frontliners naton opdan sa mga nagasuporta sa mga medical frontliners para ipakita sa administrasyon Duterte nga dismayado ang aton nga mga frontliner diri sa San Negros pag ata subong no, panukop Japon sang gipromesa sang administrasyon Duterte no, kag aton paglantaw sa aton yan mga medical frontliners, traidor ang ining administrasyon Duterte kay nabayaan sila sa panahon sang COVID-19 nga dapat silang tagaan sang insakto nga mga benepisyo, pero gitraidoran sila no sang DOH, gitraidoran sila sa administrasyon Duterte bangod wala maihatag ang gagmay nga benepisyo para sa aton mga frontliners tag para iniman sa ila pamilya nga kung atong ganilang taon, Sir At, no, hindi lang 8 oras ang duty sang aton nga mga frontliner, galapot na ini sang 16 hours bangod sa pagrisgo lamang sa pag-serbisyo sa matudtuod sa aton nga mga COVID-19 patient diri sa Isla San Negros. Sige. So, dugangan namon ini, especially kung mag-present sila on their press conference this coming Friday para ma-dissect pagid kang makuha tagid gikan mismo sa ila, no? Ang statement regarding sa ila experience kag sa ila hibubunot against the DOH kag national government. On that note, Sir, salamat gid Sir Noli for the time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Good night sa imo and halong gid permi. Sige, salamat gid Sir At kag mabuhay ang aton nga mga frontliner. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Aksyon firing line. Bantayan tayo ni sa palabuton nga Biyernes kung mismo ang mga medical workers na magatipon kay mayara sila invitation for a press conference. Kinatingwan taga pagi sa bulig ni Mr. Noli Rosales, may istoryatan diri ang mga spokesperson nila sa mga union agon makuha tagid balang hibubunot kag direkta nga statement sini nila kay siling kuti September 21 amo pa ni subong ang cases nga at least subong nag-double digit ang Bacolod. Ang province, pero taas gyapon, take note, taas gyapon. Ang aton diri balantayan, mga kaksyon na mo ni, di karon kung may ara, gay bumunot ng tao, tapos ang mga medical workers, tapos may ara pa sila yasang iwaton, halimbawa nga, mga protesta in the coming days, kaging promisahan ang ila, siling ni Mr. Noli Rosales, ang ginareklamo siling mga medical frontliners na mga medical workers kaya maging promisa to silang hazard pay kagang tanan dito ay mahatag sa ila. Aksyon firing line. Di mo na siling ko gani nga mga hospital kung mo-overwhelmed na why na ang facilities mismo hindi na mag-accommodate tiwanan kapag medical workers karon sino i-hire mo da hindi man na pwede guro nga masiling mo manguha ta naman og hilot no inang mga manughimalan o kunano da kagdalon da kag magtrabaho sa ospital. Aksyon firing line. Dela, sige mang-hire ta na sa kilid dala no kung sino da pwede nga mag-duty sa ospital tirisgo na mo. O kabuhi nga na istoryahan ta diri. This is a serious matter nga dapat kuroy baluon ta gini sa palabuton nga Biyernes during their press conference. Ano gid exactly ang status nila subong? Ano ba lang mapasiguro sinikiti nationwide galing niyo nga activity on September 21 nga magpatigayon sa protesta? Hindi na niya lang lahog karon niya nga mo ni gina-consider naton sila baganihan o nga nag-resign sa trabaho. Totoo lang hindi lahog mo para sa imo gaserbisyo ka sa ospital, doktor ka, nurse ka, gatatap ka sa pasyente sa COVID. Anytime pwede ka matapikan. Bisan vaccinated ka, pwede mo na nga dalon sa imo balay kag kun may mga himata katuya nga nubo ang iyang immune system kag way pa mabakunahan basi amo yang madisgrasya. Aksyon firing line. And yet, ang mga supposedly batunon sang sining mga medical workers way mahatag. Tigaling kay ginausisa gani kag kunano dira gapamikon yang pangulo tabi mo nagkung kaisa barang siling ko di blado kontra korupsyon man ang aton ginarali ni ang aton nga masaming ginabuhian sang karon nga administrasyon ti dapat kuro siling ya ubra ka mo ka imbestigar da hindi na ko magpasugot gay mag kadto mga tiglikom kuda kay ginahalan nyo ka bastidyar. Aksyon firing line. Totoo lang, bisa na ano, mga pasuli-suli sa mga investigation kag pamangkot during the hearing kung mayan malang yung ginahimo mo, ay kaya dapat adlukan na. Aksyon firing line. Kapin pa kung eksperto ka sa patag sang trabaho nga drakin butang, ano nga dukan mo, abi, kaya mo malang ginambal mo? Kung ay ka malang anomalya kag ginimuan nga graft on corruption da, nga kulbaan ka. Aksyon firing line. Bisan 5 paguro kadlaw nga sige-sige marathon nga may hearing na ano kulbahan mo abi kay way ka man sing natago. Di ba? Ay kabudlay. Aksyon firing line. Talking of the COVID problem, actually ining adlaw ang Setyembre 15 masubo ini sa hanay namon sa media, no? Sa media. May isa kita ka amigong singuna ti diri naga-program every Sunday upon the Action Rex si Pari Jerome Galunan Jr. Si Pari Jerome, for how many times sa mga banding, mga activities namon sa mga social gatherings namon sa media, inupdanay kami isini, mga sports activities, kay ti sports writer, ini siya, a good person, a respected one, kung istoryahon mo, tarong klase tao, bla. Ginbawian sang kabuhi, no? Isa pagid, paring Rasmor Obas. Although why kami natagan chance nga mag-updanay ni paring Rasmor during the time Bombo Radio siya. Diri kita na assignment sa patrol, gadinong nga ni kami kung gabi, amon banding time lang no sa mga police station, kilitayo istorya.
Paring Rasmor is also one of the media practitioner in Bacolod that I know personally kung anong iya kinaiya. No? Kaupod naton sa guardians nga grupo kag respeto ang aton pagbuylog sa pamilya kay si Pari Rasmor naggulpiada lang naligad nga sinimana nga programa pa ni siya. No? Kibot ko nga mo na natabo. So long my friend no kag sa pamilya ang aton gid nga pag unong no sa inyo kalisod. Isa pa si Parimawi de Los Santos. Although si Parimawi volunteer reporter sa isa ka radio station sa RMN pero ti kabalo ka naman taga South Kitamo. Kilala naton siya during the time ara pa kita sa Kabalikat, si Bicoman and until now. Tingnan ni danay malang kami na no kag masama gatherings. So sumo no ini si September pila ka media gidang si Boss Persitori nagligad lang to ng mga binulan man sus. Tiari galing to masubo-subo niyo ang sa ilan ni Pari Rasmor kag ni Paring Jerome no kay hindi ka lang magpati kay no kayo malang kondisyon kalawas nila ni ka mga mayad man si Pari Jerome kadakok lawas siya. Si Pari Rasmor okay man kondisyon na kabuot lang mga tao no kunay nang may guro kisa agro no medyo suplado ka man aksyon anay. Aksyon firing line. Taman ka buot kaysa do ginauna ka no. Pero bay lang siya aksyon an kay sila nga ikaw pag pakasuplading ka. Hindi imo lang na iya. Baka makapainom sa akon sininoy Fred sang iya tong indala nga ano ganito sa DSB kundi siyaot ang resulta niya no sa mga kaupod naton sa pamilya no sang mga upod naton sa media industry nga managtaliwan ang amon gid pagbuylog sa inyo kalisod. Nagikan diri sa amon sa Aksyon Radio ara gid man na ang kompetensya sa trabaho no hindi na madula ang kompetensya sa tagsa ka radio station pero ti ang aton nga pag-inupdanay sa katinai kita no sa trabaho sa broadcast industry kag sa media industry from Aksyon Radio Bacolod buylog gid nagapalabot kami sa amon sini nga pagpangamuyo kag pagbuylog sa kalisod sang mga pamilya no sini mga nagtaliwan. Aksyon firing line. Wala, himo lang ta husto himo lang ta sang maayo no kay para at least madula man kita sa kalibutan ang madumduman sang aton mga kaaksyon sang aton mga kaabianan himata no kag kakilala ang mga kayuhan nga aton nahimo sang kitabuhi pa sining dutang luhaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod,
kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa Isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bapol. 684 Wala ka sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagando, no? Tuto, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa atong kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Usa sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:58 na. Standby Higagawon kong report ni Aksyon Marlon ni Hinobia gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Firing Line. Magin padala nyo nga mensahe after report ni Aksyon Marlon, pwede? Provincial Capital Reports. Arikin, very interesting man yun. Namo man na balita nga natipon si Aksyon Marlon. Aksyon Marlon? Aksyon out, mayang nagagawin akon ko lang ang angot sa COVID-19 kay ato man katalulupang doon. Aksyon out ang update sa Negros Occidental ay subong gabi may ara sang ulihing datos nga ginapagawa ang PIMT aran action out sa 2,201 na no ang aktibo nga kaso. Okay. No? At sulingon ang nagdugang action out nga bag-o ginatos no mga grabe. Lapit action out ya nugid lapit 200 kid no isa lang ka papagawa sa resulta kag ang pinaka lain pagadari nga balita kay 26 action art ang dugang nga nagkalabatay. Ina sa isa ka semana lang? Isa lang na action art ka resulta subong lang na September 15 lang. Hindi pero ang ila data nga ano ni accumulative ni siya from September 1 to 15 nga data or ini within a day lang amo ni nagkalabatay. Kada adlaw action art ang ila sa nga datos kinapagwa every day gina siya no. So ini nga datos ni ining 26 kadugang na record nga napatay sa September 15 lang ina nga resulta.
Uy. Kahapon, September 14, lain man nagsunod, siyam to kahapon ang nagkalabatay. Inayan Negros ang ginahistoryanta Occidental di. Yes, Negros Occidental. Okay, sus ko na kadamo, no? Naman, check ko lang kayo, di ko ba nang dumanag sunod, kaya kung sa ring listahan, di rin na misplace ko ba. I-check ko lang kung naman ang record, kung naman sunod ang record high sa COVID mortality. Hindi ko lang ma-check ang sunod kay boss itidong ko ni. Okay. Wala mo ng 26 action art or base may ara pagin sang damo pagin sa 26 nagliliga action art na mga binulan, no? Kinang 26 na medyo medyo tuman ay action art katalupang doon. Imakon mo sa isa lang action art ka pagpagresulta 26 ang nagdukang mo. Nga napatay? Nga napatay. Sus. Ang mortality, ang ginatawag na death toll action art 701 na. Okay. Sa bugos ka nga Negros Occidental, since nga nag-umpisa na yaha ang COVID-19 nga pandemic kag naghalit diri sa Negros Occidental. Okay. Ang reaksyon ni Governor Bong Lacson Action Art sa sining paglapot na pagsupra na sa 2,000 nangin matuod gidang kinagabalak-an yung Action Art nga balang puwasan ang record, no? Okay. Kung pinakadamo kaso ang paghahambalan, no? Agot sa si Gov Lacson may Action Art sang pagklaro nga sila niya sa part iya sang provincial government na himo na tanan Action Art nga pamagi. Ang pag-implementar sang border control, ang permi nga pagpanawagan sang safety health protocol. Okay. Tagsubong, may araman sang liwat ngayo si Gov Lacson nga kung nakaschedule sa pagbakuna, hindi na magpangduha-duha. Okay. Okay, na-proof na Action Art si Gov Lacson kapati nga may araman sang pamatuod nga ang fully vaccinated nga tawo diri sa Pilipinas tag naigo sang COVID-19 waay matam-an ang lawas. Okay. Hindi severe ang virus nga nagigo siya sa nga lawas. Di mamala na. Ang simple Action Art nga ayo liwat sang gobernador nga siling niya ara na sa komunidad Action Art. No? Ang yabe kung paano ini mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sang COVID-19 cases. Ang Himabaylan District Hospital Action Art himuon nga COVID-19 Referral Center. Okay. Ang tawag sa Action Art is COVID-19 Hospital man. Bali ikatatlo na ni sa Negros Occidental. Ang una mo na ang Silay District Hospital, ikaduwa ang Cadiz City District Hospital, ikatatlo amo ang ngalan sa hospital is Governor Valeriano Gatoslao Memorial District Hospital. Bali ang matabo, dugangan 50 ang bed capacity Action Art. Okay. No? So may 50 additional plus kinatingwaan man na ng Cadiz District Hospital patapos-tapos Action Art ang annex building to kay parang abutangan man sa additional 70 bed capacity Action Art. Subong gabi mayara sang memorandum nga ginpagwa ang nagperma sa ring memorandum Action Art ya among naga-service subong action officer sang Interagency Task Force Negros Occidental nga si Attorney Ray Fernando Diaz II. Ang ini nga memo naga-implementar, stricto nga naga-implementar sa ginatawag nga no referral, no admission policy sa tanan nga mga district hospital sa Negros Occidental. No, antes pa sa isang kaundansary pati kung ay una ang reaksyon ni Gov Lacson sa ring pagputsyog sang kaso sang COVID-19 plus ang iya sa rin panibag-o nga panugyan. I also think that we will be breaking records soon. Obviously, although not confirmed, but I think it's really the Delta variant that is present in the province. I say this because of the number of new active cases on a daily basis, triple digit, and we even hit the 200s already on a given day. No? And we were always told that the Delta variant is more transmissible, and so that is exactly what is happening. We're
We did everything already, especially as far as borders is concerned. But obviously, it's already within the community. So, we will just individually, we'll just have to, protect ourselves. There's nothing much we can do. As far as the province is concerned, we've already decided to turn the Himamaylan District Hospital into another COVID center. That would probably give us another at least 50 rooms, or 50 bed spaces. We hope to finish also the expansion in Cadiz. That will give us another 70 beds. But still, what is happening in Metro Manila is also happening here. We have even our private hospitals in Negros that are full capacity already. My appeal to the Negrenses is you really have to protect yourself. This is not a joke anymore. And if you have a scheduled vaccination, do not miss it, because studies show that those that are especially fully vaccinated are protected more than non-vaccinated. Aksyon, tama na, hambal ni Gupti, hindi ba lang dari sa Negros Occidental, ganyan sa Parayas, kita sa sering problema, kundi iban nga mga probinsya mo man no? So, ara na sa mga tao mismo, ang pag-resolvar sa sering problema. Okay. Kakulangan sang vacancy, bed capacity, medical equipments, personal, sa mga hospital, aboban, kakatabo dari sa Negros Occidental, sa iman, sa iban nga probinsya. Ining memorandum order nga ginpermahan ni Atty. Diaz subong lamang nga hapon, na pitsahan subong man September 15, no one hospital command system referral, no admission policy. Memorandum order number 09-15-0134 Action Art. Nasaad diri nga umpisa man subong nga September 15, tanan Action Art nga pasyente or nagaupod sa pasyente nga magpa-admit sa ospital, hindi Action Art pwede nga matunon kung why anay sang coordination. Amo na nga ang title is No Referral, No Admission Policy. Anong himuon? Ang tanan nga patient referrals dapat magpakig-angot sa one hospital command system sa probinsya. Namuno kung nagliligan Action Art ng mga sinima nga report naton, kaya ng one hospital command system, may araan Action Art sang monitoring system, tako nga television, ara dara sa may taratapan ni Atty. Diaz sa provincial administrators, kag sa Chief of Hospital Action Art. Kapit anda tanan na status sang hospital, diin ang may bakante, diin ang puno na, kag hindi pwede pagkakuha sa ginatuwag admission. Tumo ni asawag matabo. Ang wa siya nagali kon sa Bacolod, do mo ning one hospital command center. Yes, Action Art. Mamaabo na siya. Tanan nga pasyente or ang pasyente kung grabe ng antos ang isa ni balatian, siyempre Action Art ang maasikaso na ang maupod siya, ang pamilya Action Art. Okay. Ito sila nga una ka maanay sa coordinate sa Local Disaster Risk Reduction and Management nga talatapan sa syudad Manakon Banua, kay 24 oras man Action Art na po, magaman yung pastada. Iara man 911 nga linya Action Art. Ang provincial government sa idalom na sa tong pag-digitize bala, sang health system sang probinsya, may Action Art na nakaw 911, antes ang ginatawag nga hospital admission. Ang tuyo sari para nga malikawan ang ginatawag walk-in. Inang diretsuhan na Action Art. Okay. Pangaway ka nagpahibalo nga dara ka kaling hospital ang madiretso mo. So, hindi na pwedeng walk-in Action Art. Malikawan ang overcrowding sa hospital triads. Ina mga tent Action Arts ka aragin na cluster sa hospital. Kuli ang isa nga punong-puno naman nagligad kasi man na to ang Bago City Hospital. Okay. Tabo Action Art sa mga COVID-19 patients ang ila sa ring
triads tents kabang tanan nga nag-untat mato sila temporaryo pagbato ng sunod sang tanan nga pasyente naglikad nga September 12 pero pag-abot sang kahapon Martes September 14 nagbalik man ang ila sa normal nga operation. Plus, Okay. para nga maprotektahan man ang sunod ang mga medical frontliners sa mga hospital. Kaya matamat man ang sunod jutay subong mo ang mga personnel sa hospital kay manti iba nagasurrender man agad ginauna ang sunod Manila ang safety sa ila sa nga ay kaayong lawas. So muna ha, Aha. umpisa subong September 15 may no referral, no admission policy na nga i-implementar ang tanan nga mga district hospital sa Negros Occidental. Aha. Dalawan ko kadali lang politika, Okay. kunding libre zona in-declare na sa Tubuso kag sa Isabela. Tubuso. Tubuso kag Isabela, abot sa linggon, ang mga decide niya sa ulihi, kung sino suportahan, kung sino ang suportahan sa mga tao na itugyan mismo sa mga botante sa banwa. Ah. Okay, gintingwaan sa duwa ka mga local political group, local political party, United Negros Alliance ug Laos Negros, na marisolbar kung tanya sa art kag hindi lang matabo inkontrohan na ibla sa kandidato sa Laos Negros kag UNEG partikular sa pagkalkalde galing YG Nason Art lungo pa rin. Opisyal sa LN kag UNEG temo na nga ginadeklara ra gitawag nga zona libre. Aha. So may encuentro na ang UNEG kag Laos Negros sa pagkalkalde sa Banwa Santo Poso sa man sa Banwa sang Isabela. Isa ang art nga posibilidad nga may libre zona man ang sunod sa Himamaylan. Himamaylan. Mismo si Governor Bong Lacson ang nagparayag sa right after nga si incumbent 5th District Board Member Subong Tento Bascon nakahampaw Lacson at naka-decide na sa siling niya, yes, mabalik ko mapili bilang mayor sa sudad sang Himamaylan. Wow, amo ginang reaksyon niya? Hindi man na. Saling niya, oo, mapapili ko luwat balik na sa Himamaylan bilang mayor. Hindi na si Mama ya. Hindi na, bali mayor, Aksyon Art ang iya sa papilian. Okay. Why pagaling mapalayag kung sino isa nga mga running mate bilang vice mayor. Oho. Ay may schedule pa sa Aksyon Art nga pag-atubang sa media, Capitol Media nga tubangon dyan sa para i-anunsyo ang niya sa official nga pag-declare balik papili plus base kung maka-anunsyo pa sa galing Aksyon Arts ang kompleto nga linyada niya sa Laos Negros member niya si Tito Bascon. Ang incumbent sa Bondera nga mayor sa Himamaylan UNEG na sa United Negros Alliance si incumbent mayor Raymond Tungson. Si Governor Bong Lacson nagsiling nga itugyan ko na lang kay Tinto Bascon ang pagpalayag sa ngalan sang mga bulos naman siya kandidato bilang board member sa 5th District sang Negros Occidental. Pero ginasiling nga libre zona hambal ni Gov, yes, dako ang posibilidad nga base amo man ang matabo kay si Bascon kag si Tungson ginakabig nga mga suod man nga abyan sang mga opisyal sang Laos Negros kag UNEG. Pero mapukuanay pa sila nga duwa. Pero ay pare si Gov Lacson kasi Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kag base kung napangitaan iban pa maagi nga ma-resolve para Aksyon Art ni, no? Galing giti kabalo ka sa politika, Aksyon Marlon. Once nga interest na gani ang magbungguanay, gaing kwindroanay gani bisan mag-amay. Correct. Na, hindi ba? Bisan mag-amay, bisan mag-utod. Balbalanay ni politika, bisan sino, kaya mo patunga na kayo maingkwintroanay ng isla. Mo, interest na iya. Pero actually namin na siya kung na nga interest, bala, ang bottom line sina, public service mo. Meaning ka pa indis-indis ka mo, kapayo-ayo ka mo sa ngalan yung das publiko para butuhon ka mo because of your common interest, which is the interest to serve your voters o the total population of your area. Kundi nami. Kaliman, hindi nga niya at ka-resolve para kamay sa enkwentro sang duwek bata. Ha? Si Binay Bla. Binay ano? Dos Manila Bla, di Bla, nagkwentro na ito duwek bata yung payo laki. Man. Hindi ka ni sa
Nisagani kasulbar nga amay siya. Ha? Di ba? Nisagani kasulbar nga amay siya. Si Kano nga sabton ka junior mo, masigi kapag hindi mo eh. Amo na mo, dahil sa amon, kasi una to experience kung kapitan na gani sa barangay, mag-amay. Ara karon kay dumaog ang bata kontra sa tatay kapitan. Silin siyang tatay, daog ka. Birahon siya ka amay, lagyo siya. Huwag siya kapungko bilang kapitan. Kaya ko niya pang ko. Hindi, kuhan siya, lukat siya puli, kibirahon siya tatay. Diyan tila puli, di. Sabi ko, naging ko niya pang ko. Niya, may dalaman to nga, may ginabakintol man to taning bata nga mapungko, manugpungko kapitan. Kaya lang kayong kakig ni tatay, siya hindi amak. Tilawi lang sila niya puli sa barangay, di. Ganiman, oo. Dari sa Negros Occidental, nagliga na sunat, na binatapugit na iya, nga ang nagdaog nga opisyal. Huwag yun magapungko, kay ang napiyarbe, pinangaway ang pangko. Yan ano? Pagway agad na bangko sa opisina. Timpo si una ni Mayor si Shiro Borromeo, kabalo ka naman si una ni Mayor si Lots Candone. Ang first time na nga pagdaog, since nga ako gitong, di man sa pabugal sa una, sinong opod kay Mayor si Lot, kung magpa-Manila, kag nagatinerbla inang, duwa lang na kami sa balay na si unas tangob. Di ba? Mapakanduni kami ka alas 3 sa kagahon. Duwala na kami ni Mayor Silot. Amo na siguna sang way pa lang mga upod ng mga taga-kanduni nga nakainupod. Amo na iyang closeness namon. Pero mapati kapag daog ya, lamisa gid ya ka bangko ay hawa ng bilog nga kwan. Pero ara man ang kwarto sa Office of the Mayor. Amo nang ginasil ang totoo, di ginasil nga hindi ka makapungko kay way bangko. May katin-katin man ah. Gani man, no? Hindi pa mo silingon ang sunod niya nga kung di ka kapungko, di ka kaservisyo. Mumugid ah. Ang lain sina, kay kundra ka lang magpungko sa pulungkuan mo, kay hindi way kaya gagiho, kag bisan utok mo na lang nga magserbisyo. Correct. Kay kung naghalaka lang kapungko, dagang bulsa mo yung kabuta, amo nang lain, gid nga serbisyo. Gani man, no? Papatay ko na si Gov Lacson, kay may Sige, be? Dios, di na matihan patay si Gov Lacson. Gob? Si Gov Lacson, angot sa Himamaylan. I have to sit down, of course, with Omega, no, with regards to this. Both are our friends, no. So it's very difficult to just choose one. Okay? So although I will sit down, of course, with the Vice Gov on how to handle areas where there is two individuals contesting the same seat. Item that he said that he's running. So. It looks like he will run. In fact, he said that he will come up with a press. He will meet the press either a few days or on the day of the filing. Asunod si Governor Bong Lacson dugaganta ni Bosa. Basi malabot si Pinto Pascon o magkawanta mas na reaksyon si Mayor Dongson. Nakaparegister ka na sa Comelec? Pa-register? Arestado man kuya. Hindi isang aton bala itong akwan, party? Political party? Political group lang ta. No? Group. Hindi ito lang pag-ipa-register gid as political party. Political group lang. Political group la Aksyon Art, no? Ano ba nito? Ano ito? DMDT. DMDT. Ano gani na? Din mo yo. Dito ta. Report gikan sa Kapitolyo, probinsya lang Aksyon na Marlon Hirwaya. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bakalod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon, Marlon Hinobia. Basta para hindi ko malangalang maiban ko anay sa akong obligasyon pagbalik ta ang inyo maging padala nga mga mensahe. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala
paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ilagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalimpangan, responsable at ang balita, padayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagservisyo.
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya tumakami nga Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Last and final stretch sa aton pagpangalagad do ginahunos lang oras tano. Grabe ka dasig. Ginawa standby dugay sa report ni Aksyon Dale Salazar. Ibalon ta ni Binga nagtasay tingog si Councilor Novero kag si si Councilor John Gamboa. Ano ginalisan nila man? Aksyon Firing Line. Oy, sa mga nagpadala minsaya na iban-ibanan ko ni Dugay-Dugayo kay ginatagan, gininila ko tiyempo nga makapadala diri sa mensahe nila. No, at least mabasahan taman na. Consolation taning nagapibalo nga monitor sila no? Si Alping Gonzaga Aktoy sa Hacienda Lourdes kuno barangay Maaw. Gamonitor man, si Milili Oligo, live na live sa Tangom. Thank you, sir. Ara maglio ang bata sang classmate ko bala. Birthday niya gali subong ni Aljid Gabriel Imbang. Bata ni classmate Edwin Imbang, happy birthday no, sa iya bata nga nagasaulog sa birthday. Ikapila ni nga birthday classmate? Aksyon Firing Line. No, sa kay Aljid Gabriel Imbang, happy birthday halin kay Papa mo Edwin, kagalin man diri sa aton. No, bata sang classmate ko sang elementary days, no? Kag Suset Alunan, grabing pangkwarta sa Pilipinas Art. Good evening, monitor from Hong Kong. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, always ka monitor diri sa Pandanon DSB. Araman si Christine Minies Villalobos, monitor kami barangay Pandanon DSB. Good evening man, tanan nga members sang Energy Fans Club. Grabe balad sa may area sang DSB kadamo-damo tagid supporters, you know. Mudamo gid, damo naga-monitor da. Aksyon Firing Line. Elvira Hilugo watching Charito Heights. Salamat. Ayos Thank you gid no kay Milili Oligo. Sinong Henry Suson gili ka monitor man da sa Pro KBS. So nung Henry, thank you gid maingab idra sa imo. Sige damo ka padala mga mensahe nila gaunong sa katapos ng media sa pagtaliwan. No? Within 3 days, makumong 3 man patay sa grupo ta. Subong lang adlaw, duha. Aksyon Firing Line. Araman si Lilia Taton, Gamonitor, LA Amante sa Kuwait. Araman si Anabila
amuyot. Sa gamonitor man si Suset Alunan, Pelton Lipura sa Villamonte. Thank you, Barrio Garay sa Pandanon DSB, Alpi Gonzaga Aktoy, nabasa ko na niya. Melanie Calvas, Dennis Richard Tibor, no, Master, good evening. Ara, kahit Lupad San Enrique. Sige, Rochelle Evangelista, good evening. Marcel Mati, sa Panukoy, Imbong Jucampo sa Maaw, Ana Sinoro. Ay, dira lang ko, to bila kabuhi, condolences pamilya, pangamuyo. Sige. Idila supod ginana Isabel sa Victoria City evening man kay Madam Elizabeth Malakagamala. Huma Lumina. Thank you. Zion Zil Eli Alberto. Thank you. Sila nga po isang tao, lalo na ang mga army. Kabudlay, kung kadelikado. Of course, kung nara ka sa serbisyo, kapinpakon, men in uniform, kabudlay, gid. Maylin Galino sa Qatar, gamonitor, Manjo Arnejo, Julie Militado Patrimonio, Welma Girula Bertomin, Diding Alumento, Araman. Iban karon naman, dugay-dugay. Aksyon Radio City Hall Report. Dire kita na sumaditali na sa balita at sa Aksyon Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Dale, may gabi, please come in. Aksyon Art, ginpasulod kay ina sa sangguniang panglungsod ang manifesto sa mga stakeholders kag consumers sang basiwa nga naga-demand sang immediate reinstatement sang 60 ka mga dismiss nga mga basiwa employees. So kay ina sa virtual session ginpasulod ini Action Art, amo ni siya ang kabangdanan kung amer sang natabo nga pagtasay sang tingog sa tunga ng day councilor sa Renesito Novero, ang floor leader sang SP kag si Councilor Wilson Gamboa Jr. Action Art. Ang ini nga correspondent, una ni siya Action Art gin-refer kay Councilor Dindo Ramos, ang chairman sang Committee on Laws, Ordinances and Good Government Action Art, no? So amo to nagpalayag si Councilor Ramos, ginpangayuan niya sang pananawan si Councilor Archie Baribara nga chairman sang Committee on Energy Action Art. Dito nagpalayag si Councilor Baribar nga gin-note nila, no, nga ginaupdana ang sentimiento sang 60 ka mga dismiss nga mga empleyado sa Bacolod City Water District Action Art. Supposedly, madaproceed na kuntani sa next nga agenda or item ang virtual session sa mga konsehal. O galing Action Art dito nagpalayag si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga dapat para si young correspondent i-refer man sa Committee on Human Rights o kon CHR. Amo na siya ang chairmanship ni Councilor Gamboa Action Art. Okay. Ang explanation rin ni Councilor Gamboa ti dapat gin-refer man sa kunya committee ba bangod ginaistoryahan diri ang mga kinamatarong sang mga empleyado. Kinamatarong man sa mga member consumers regarding sining manifesto. Kay Action Art, ang manifesto gali ginpalabay sa office ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Okay. Kaya ginagin-refer kay kumadumduman ti ka-visible si Councilor Gamboa sa kausa nga dapat i-reinstate na ining 60 ka mga dismissed employees sang basiwa. Dito Action Art nagsabat si Councilor Novero, siya ini ang floor leader sang konseho. Under sa ila sininga internal rules atong sininga pag-insyende kag na-mention man kaina ni Councilor Inoy nga siya ini nag-refer ko ng correspondent pala sa diin nga committee ba malakadto, like Committee on Police Matters, di makadto na kay Councilor Alvictor Espino kung involved rin ang mga Bacolod City Police Office nga mga dokumento or ano man dira. So according kay Councilor Novero, ang iya sinisabat kay Councilor Gamboa nga dapat i-refer siya ang sa Committee on Human Rights ang issue or manifesto sining dismiss nga mga empleyado sa basiwa. Okay. Ang balik Councilor Novero kung sa iya i-refer Action Art kung tanan nga mga topics or agenda dira sa council, tanan ginaistoryahan diri human rights. Tanan ginatalakay sa konseho ang angot sa human rights. Si tanan ni i-refer man sa Action Art, like ang mga illegal settler, di human rights man na. Di amo na i-refer man sa human rights. Amo tong hambali Councilor Novero. Ang palayag pa diri ni Councilor Novero, ang floor leader, gin-refer niya una sa Committee on Laws ang correspondence ang issue sa basiwa bangod. According diri kay Councilor Novero, ang issue diri is a question of law. Question of law, manay ating explanation.
Hambali Councilor Novero, wala man siya nagapamatok kung maupod si Gamboa sa iban nga mga komitiba sa pag-akto sa silinga correspondent like jointly action art sila ini ang mag-receive ang mga notes ang manifesto. Kaya according dili kay Gamboa, wala niya gina-question ang prerogative sang floor leader sa pag-refer sang correspondent sa iban nga chairmanship action arta. Pero may gintumbo diri si Councilor Novero nga daw dito gid nagtaas ang tingog ang statement ni Gamboa nga the subject matter should be refer sa Committee on Human Rights. Dito action arta nag-umpisa or ang trigger point kumbaga kung nga amera sang tasay tingog na tabo kay na sa virtual session. May ara ka na portion sa daw nag-kwan kumbati sila? Duga-duga sige be. Aminado man si Councilor Gamboa nga tito may wrong choice of words sa Blackson Art nga na usara. No, kay amutang balik Councilor Novero nga may tinaga si Councilor Gamboa nga the subject matter should be refer sa sining nga komitiba nga Committee on Human Rights Action Arta. Ang mahambali Gamboa yang manifesto ginpaagi siya sining nga office bilang chairman sang Committee on Human Rights pero ang rebuttal diri ni Councilor Novero kung sino man nagpadala sang sulat or letter request action arta kung sino man ang writer sa manifesto sina hindi na sila nagadesisyon kung diin nga komitiba dapat i-refer ang ila sini nga pangabay. So after dito bangod na sa kinagual gid. Bangod na sa taas ay tingog o di na paginsindihanay nag-call no sang 1 minute nga recess action art ang City Council nauntat ang lasili nga online streaming nga ginapagwa sa Sangguniang Panglungsod nga Facebook page Action Arta. Bali pa ginkuan na gidya, bali ang virtual session nila naguntat tabi ang live. Ang live naguntat pero nagre-live sila liwat. Okay. Nagre-live sila pero sa mo nga portion sang natabo na ang heated argument o hindi man heated argument basta daw kadlagta citing of action art gin-end ang Facebook live or ang live stream and then after pila ka minuto mga 1 minute, 2 minutes gin-relive sila para i-tackle naman ang ibang pagid nga mga agenda sa session ang portion sang exchange of ideas, opinions kag debate man sa tunga ni Councilor Renesita Novero kag Councilor Bilusan Gamboa Jr. When you said you did not question, you should refer to your very first statement which I wrote here on my paper where you said this subject matter should be referred. That is the term, should be referred. Okay, I stand corrected. Okay. So I will accept your apology and correction. But no, Mr. Chair, because this letter, excuse me, Mr. Chair, but Mr. Chair, this letter was actually given further to the office of the Honorable Councilor Wilson C. Gamboa, Chairman of the Committee on Human Rights. If the good councilor of the front leader could have at least somehow read the manifesto before docketing this, Mr. Chair, they could have at least somehow read through the letter request, Mr. Chair. Your Honor, please, Member Gamboa should have understood that the writer of the letter is not the one who decides to which committee it should be referred to. Whoever writes here a letter is not a mandate to the floor leader to which committee it should be referred. Then you know. If you wish to join, then your request we join. And I shall allow that. But for you to question the decision of the floor leader saying that it should be referred to your committee simply because for whatever reason you have, then definitely that is erroneous. You are a flawed perception. You don't ever do that again. It was just... Okay, order please. Yes, thank you, Mr. Chair. No, you are going out of bounds, Member Gamboa. Order please. I'm very polite and respectful to you. Mr. Chair. If you want to argue on our internal rules, then we debate. Order please. You don't be too presumptuous here because you just want to be recognized in your whatever desire you have. Be courteous and polite, especially when you make some articulation in this council, in this forum, because this is a parliamentarian forum. Mr. Chair. John, dali lang, John. Thank you. Let's end this issue. Mr. Chair, kindly, the Honorable... 1 minute recess. 1 minute recess. Actually, there is no need, Your Honor. We can be very impatient. 1 minute recess. Mr. Chair. Careful ka mo mag-imo ka mo statement. Okay. These are, you know what, if we are under recess, right? Yes, but November you should be referred.
Oh yes, should, but basically the wrong choice of words, but the intention really, Mr. Chair, was to sharply share. Now, No, if you address with the wrong choice of words, what should you react? Man. Amo to, enta na yun ang Facebook Live sa mula to nga time. Okay. Hindi nag-resist to, expecting hindi na ito mabatiya. Hindi na, kung ano itong continuation. Oh, actually, ang argumento, ang pag-intindi ko para kay Councilor Novero, with your respect sila niya sa majority leader, ang ila sining nga nangin kwan na black nga dapat sundon sa sulod, nga dapat ang ma-determine kung diin matupa gali nga committee, sila niya ang iya nga opisina or sa iya sa as majority leader. Amo na? Bali si Councilor Novero, floor leader. Floor leader siya mo? Oho. Siya nag-assign action art kung diin nga committee dapat siya matupa. Okay. Pwede siya isa ka committee, dua ka committee, or tatlo ka committee. Amo na Correct. ang sining explanation based man, sila sining internal rules. Aha. Ugaling, tiyan mo to, una, refer sa Committee on Law, si Councilor Dindo na ngayon kay opinion or statement ni Councilor Baribar, shares ang Committee on Energy. And then, tiyan mo to si Councilor June, nag-express man, nga dapat gin-refer man sa iya, Committee on Human Rights, since ang kinamatarong sa mga workers, ang basiwa, ang naging kakasti, cover man, sang iya sini-action art nga committee ba, no? Bilang chairman sang Committee on Human Rights. Actually, wala man yung problema si Councilor Novero, ang yan sininga palayag, kung jointly, maupod man si Councilor Gamboa sa pagbaton sang correspondent, like tatlo sila, Committee on Laws, Committee on Energy, kag Committee on Human Rights Action Arta. So galing to dito nagtaas ang tingog sang palayag ni Councilor John according kay Councilor Novero nga should be referred do mayara gid lang tinaga action art nga kumbaga trigger point kumbaga kung nga nag-amuman to ang nangin reaction no kag response ni Councilor Renicito Novero. Sa pag-relive nila action art, very calm na. Okay na. Kalmado na. Tatlo lang to diba ka committee ang nagbaton sang manifesto. Committee on Laws, Committee on Energy, Committee on Human Rights, tapos si Councilor Carl Lopez nagupod man Committee on Environment nga chairmanship ni Action Art. So, apat na, no? Ka-committee ba ang nagmaton sining manifesto nga dapat i-reinstate na ining mga empleyado ng kakasa sang basiwa last year. So, ibang naman ito ikan sa Bacolod City Hall, the first time ko na Action Art naka-encounter nga mayara sang sulat kagin padala si Bacolod Mayor Bing Lunardia bilang head convener sang Grupo Progreso kon GP. Nagapangabay Action Art sa COMELEC, no? Nagapangabay sa COMELEC Bacolod nga kun mahimo makadesignate sila sang watcher, no? Para sa nagapadayon nga voters registration sa COMELEC na mag-end sa September 30, 2021 na. Kahapon nga adlaw September 14 actually ang PETSA sang sining sulat action art kag address sa COMELEC Bacolod. Ginapahayag diri ni Bacolod Mayor Bing Lunardia, no, amo na siyang head convener sang Grupo Progreso. Gincite diri nila action art ang COMELEC Resolution number 10549 dated July 18, 2019 nga naga-support sila sining pangabay. Sang gin-check naton ining COMELEC resolution diri na state sa isa ka section action art nga ang kada registered nga partido kon organization pwede gali makapahamtang sang watcher sa tion sang pagbaton sang application sa pagparehistro o kon sa tion sang election registration board hearing o kon ERB. Kung madunduman ang GP isa na siya ka local group action art nga ginabugusan sang mga nagkalilain nga members o kon politiko nga mayara man sang partido sa national like PDP Laban, Nationalist People's Coalition kag Nationalista Party Action Art. So far mo na siya ang kaundan sang sulat no ni Mayor Bing Lunardia. Ang iya sining gintumod diri is daw amo na siya ang tika action art para ma-preserve ang integrity sang voters registration list.
a step towards preserving the integrity of the voters registration list. Actually, ang sulat, wala na siya na-address sa specific na persona, kundi Bacolod COMELEC Election Officer Election Aid. Wala din nabutang specific na name. Ay kung man dumati, nag-take over dira ang acting provincial supervisor, si Attorney Aspan, sa COMELEC Bacolod since muna may mga naapektuhan sa COVID-19 recently sa staff sa COMELEC Bacolod Action Art o galing nag-reach out man kita kay Attorney Aspan o galing no answer. Ambot kung anong rason. Nag-text man kita pero no reply. But supposedly, that is the protocol. Dapat siya masabat gid siya. Ano supposedly itong ginalinan sang term, no? Buwasa agab lang, ipang tawgan ko na sila agab pa. Kung aprubahan, i-deny, i-approve, or ano dira. Kaya pag ulo ko ni ka-experience to, diamotik, kung may mga legal basis ina, then I am sure that the COMELEC will allow it. Yes, kay 9:32 sang aga sa Bungadlaw, September 15, na-receive man gali na-receive man sang COMELEC Bacolod ang hininga communication from Mayor Bing Nadia nga head convener sang Grupo Progreso. Aksyon Dale can explain. Sige mga balita, gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kin Aksyon Dale Salazar, alas 8:56. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ang balitang Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire on my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagkamuli ko dito at that time. No, Chimpuli Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros. Firing line. May nagkikita time na risaton sining pagpangalagan. 101 days before Christmas Day, 108 days before year 2022. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sa regular anchorman Aksyon, Brian Molden. Ako naman Aksyon na Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo.